Para sa mga coffee lovers dira, kapihan gintukod sa magpalakaysa kag nagasuporta sa komunidad. Ang aton tukibon sa report ni Daryl Marie Sarmiento. Mahilig ka bala sa kape? Ang kape nga magapainit sa maulanon nga tiyempo? Say no more! Ang ini nga kapihan sa barangay Kagbang Uton, Iloilo ang ginapanag-iyahan sang magpalakaisa nga Clavel ang ready to serve you. Initial naman nga target for customers is mga taga-Kagbang lang, like neighbor, hence the name neighbor. Though over the time, there are people pa from the city, mambala nga they know about a coffee shop and they gakadtugid di sila. Ang dynamics naman, they're bala very casual. It's not the usual nga employee-boss nga relationship. So wala na yung muna. Do hampang-hampang lang kami kumbaga. Bangod sa ila tinutuyo nga love local, support local, ila ginakuha ang supplies ng ila coffee beans sa mga coffee farmers sa probinsya sang Iloilo. Samtang ang mga ingrediente sa ila ginaserve nga pagkaon ang halinman sa ila mga kasilingan. But wait, there's more! Instagram-worthy man ang tema sang kapihan, gani sigurado nga balik-balikan gid kung pwede na ang dine-in kag safe na sa tanan nga magwa. For the interior and exterior, if you know us personally, our rooms look exactly like neighbor. So all the plants, all the terracotta pots, all the browns. So do neighbor, kita try sa kwarto naman. Suno sa magpalakaisa, bangod sa pandemya, madamo man sang pagpanghangkat ang pagpatindog sang coffee shop. Apang, ang mga young entrepreneur, wala gid na punggan ang ila #cousin goals kag love for coffee. Aside from people not trusting you kay bata ka pa lang, you have to have that why para mahambalan mo yourself nga this is what I'm working for. Make sure lang it's something you like. Pag-ihans, disyerto. Ako si Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.